Heart attack, cardiac arrest, mga common nga terms nga mabatian ta nga nagakatabo sa aton mga kilala, pero may diferensya gid man bala ining duha. Ano ba lang diferensya sa cardiac arrest kag sa heart attack? Inaton hibaluon sa sini naman nga episode sang RMCI MedTalk. Heart attack, cardiac arrest. Permit mabatian ang amo sini nga mga natabo sa aton mga kakilala, pamilya man o kunabyan. Pero ano bala ang heart attack? Parehos lang bala sila sa cardiac arrest? Ang sabat, hindi. Kung magsiling kita nga heart attack, buot silingon, may barado nga ugat gani apektado ang flow sa dugo pakadto sa aton nga korason. Kung maghambal ka naman nga cardiac arrest, nagmalfunction ang heart kag naguntat ang heartbeat o ang pagpitik sang korason. Sunod sa cardiologist kag vascular specialist kasi Dr. Ed Gabitoya, may insidente nga ang heart attack nagaresulta sa cardiac arrest. So, ang duwa is different condition. No? Magambal kita heart attack or we commonly say sa medical term as myocardial infarction or acute coronary syndrome. Amo ni siyang condition wherein nga ang ugat nga naga-supply sang muscle sang heart na barahan. No? So, usually nagabara is ang atherosclerotic plaque. O naga-build up na siya made up of cholesterol, calcifications. And may tendency nga either mag-rupture, maglupok, or mag-decrease ang flow sang dugo. So, amo na siyang nag-cause ng heart attack. Whereas, kung mga bakita nga cardiac arrest or heart or sudden cardiac death, amo na siya ang pag-untat sang pitik sang korason. Wherein nag-stop gid ang pagpitik sang korason. So, ang heart attack, isa ka kondisyon nga pwede mag-lead sa ginatawag ng cardiac arrest. Pero sino bala ang mga prone sa heart attack man o kung cardiac arrest? Sunod sa kay Dr. Gabitoya, lalaki ang prone sa sini nga mga balatian sa korason. Gani masami ang mabatian ta nga ginaatake sa korason o kung nagka-cardiac arrest, mga lalaki. Ang mga babayi, protected sang hormone abi. Pero kung mag-menopause na sila, may risgo naman. Unfortunately, sa lalaki, being a male is a risk factor. Babae yati because of the menstruation and the effects ng hormone, they are protected against these events. Magluwas sa mga lalaki kag sa mga nakamenopause na nga kababayan, may dako nga risgo nga magkabalatian sa korason ang mga may mataas nga blood pressure, mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, kag may family history sang heart disease. Kag kalabanan sa mga middle age na o kung nagatapak sa edad nga 45, diri na abi nagaamat-amat ginuha ang mga balatian. Da man gid ang agagwa tanan ng mga hypertension, essential hypertension, kung may history sang diabetes, naga-develop na diabetes, as well as increase sa cholesterol, no? Plus additional pa sa stress naton. Maybe it related to the family, to work. Remember, ang stress is always a risk factor for cardiovascular disease. Isa sa mga main nga. Yes, actually sa recent studies, 90% of the cardiovascular disease is associated with stress. Gani, importante nga kung magtapa ka na sa 40 taon, nagapatest ka na. Idiabi sa tanan nga panahon, ang mga nagabatsyag lang sang chest pain o kung ang ginabudlayan nga maginhawa ang mayara sang problema sa heart. Ang iban, ginagulpi lang. Sa Riverside Medical Center, may nakananain nga mga test. Dala na dira ang ginatawag nga stress test para mahibaluan kung may problema ka sa heart. Ang available naman nga test are kadamo actually. Yes. First gina-request nila is the ECG. So Pinaka-basic na siya. pinaka-basic gid. Pagkatapos may ara kami treadmill. Stress test kag may ara man kung hindi ka dalaga ng pasyente sa treadmill, may ara dobutamine stress echo. So it's a combination naman sang bulong nga instead nga madlagan siya sa treadmill, tagaan lang bulong para magpadasig sang pitik sang korason. May ara man treadmill stress echo. To the echo anay, madlagan sa treadmill, to the echo liwat. Oo. Tapos sa subong may ara kami ang amon bag-o nga test is the 24-hour Holter monitoring. So
So 24 hours na siya yung ECG. So ginatakod na siya. Sige dalagan sang kung anong pitik sang imo nga korason ma-record siya 24 hours. So bisan ka katulog ka ara lang na iyang machine after 24 hours amo na nga kakas na siya, gina-process na mo ka gina-read sa electrophysiologist. Ang mga kaugatan sa lawas kung barado ang pwede man mag-lead sa stroke o kung sa problema sa heart. May mga test naman nga available sa Riverside para sa kaugatan. May ara pagid kami sa mga vascular studies, specialty ni doktor. Yes. Ang carotid duplex study sa diri naman iya sa ugat nga naga-supply dugo pakadto sa brain kag sa iban nga parte sang lawas ta kag sa face, and then of course ang peripheral arterial duplex study sa mga ugat naman sa mga artery. Dason ang veins, peripheral venous duplex study amo naman sa mga varicose. Commonly, ang gina-refer sa amon ang mga pasyente, like, work up sila for stroke, kaya pwede nga ang mga ugat naton sa liog nagakabara na siya. And it can also lead to stroke, no? So, amo na ang ni Ma'am Liana, we have the carotid duplex scan. Also, isa man ka-part sang cardiovascular disease, ginatawag na siya gapon cardiovascular disease because ang tanan nga ugat when it's involved, it can affect also the heart. Ang outcome niya, it can lead also to heart attack and stroke. Pero hindi lang middle age ang ginakater sa Riverside. Pati ang pangbata kung pediatric at 2D echo ang ginahimo naman dari. Pati ang mga komplikado nga mga tests. No, aside from the adult to the echo, we also have the pedia nga to the echo sa mga kabataan naman na iya. And then another one is the transesophageal echocardiography, TEE. So ina iya mga damo na gidinog investigate ang doktor sa sulod sang heart. To ginapaagi naman na iya sa mouth going into the heart na naman may probe naman na ginapasulod da. Kasi may ari kita na di, and do ka highly specialized procedure gina siya. And kita lang na kami lang di sa Riverside ang may ara sina. Sa Negros. Yes. Oo, wala pa sa iban. Maswerte ang subong nga henerasyon kay hindi na kinahanglan pa nga maglupad padulong sa Manila para maoperahan sa heart. Ini ang pwede na mahimo diri sa Riverside. And we cater already patients nga may coronary artery disease, nag-heart attack, and possible na to perform angiogram, angioplasty, na mga procedures nga ginaubra. And we have also cases of bypass surgery na, no? And mga repairs ang congenital na heart disease, like mga buslot sa heart, and a few patients nga may mga valve problem, pwede na i-perform diri sa Bacolod City. Pero mas maayo gid nga malikawan ang anuman nga heart disease. Tandaan ang ini nga mga numero 52100 kay mahimo nga ini ang makabulig sa imo. Magsiling ka 5 servings of fruits and vegetables daily. 2 maximum of 2 hours nga screening time a day sa TV ka computer para hindi ka lang magligid, para magiho ka man. 1 hour moderate physical activity. Isa ka oras nga physical activity sa kada adlaw. 0 no sugary or sweetened beverages. 0 pagid no smoking or second-hand smoking. Again, 52100. Pahanumdum ni Doc, kayuhon ang lifestyle. Tandaan, ang cardiovascular diseases o konparatian sa korason nagasugod sa childhood pa lang. Nang may mga butang kita or may mga factors nga pwede naton i-modify. No, ang cardiovascular disease is a combination sang modifiable and unmodifiable. Unmodifiable ti wala kita na dapat maubra. Age, family history, these are non-modifiable. So what we can advise no sa aton nga mga palamati naga-tan-aw sa aton is number 1 is lifestyle modification. So let's start at a young age. Kay remember ang cardiovascular disease naga-start sa childhood. Wala na siya naga-start kung 40 years old ka na. Tandaan man, sa Pilipinas, ang heart diseases ang numero 1 nga cause of death gani. Dapat halungan gid ang heart. Ang healthy lifestyle sa gihapon ang yabi para makalikaw sa heart attack man o kung sa cardiac arrest. Kabay pa nakatag naman ko sa inyo sang duga nga ihibalo. Ako si Romeo Subaldo kung ini naman sa gihapon ng RMCI MedTalk.